Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 13 minutos karong adlaw Webes Petsa 20 sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Mayo
Webes naman edisyon sa inyo sili nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sili nga pagdulong sa pinakaulihi, labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sili kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sa aton sili nga pagpangalagad oras sa kagabihon mangin kabuylog manaton ang puwersa sa aton sini nga Patrol 2, aton sini nga Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, liwat nga pag-amat-amat dalom sa kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities, white naman ginapangayo from where the action is. Automatic mag-responder sa aksyon John Diaz. Back to back sa itong piloto, aksyon Nino Bogina. Update sa mga balita national, international, COVID-19 pang Webes edisyon, boylog nato ng puwersa, aksyon Dale Salazar. Opda magita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa ato nga IT expert, aksyon JM by King. Transmitter sa Control Tower dito sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa sang Batang Suway, aksyon Bernie Villacanas. Sa kinahanglan ng inyo sa nagadang kurman aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Of din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Ang ato sili Webes nga pagpangalagad karon nga adlaw, medyo mauluunanon ang panahon. Diri sa Dakbanwa sa Bacolod, halin pa sang tulo temprano pa. Nagulog-alom, pag-abot sang kahaponanon, nagtupa ang ulan. Hindi man siya baskog. Hindi man ganit tayo, yun ang pag-ulan niya off and on lang. Intertropical Convergence Zone ang nagapaulan sa pilakabahin sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, sa pilakabahin sang Panay area dito sa tabok sang kadagatan. Hindi malain kag maulanon nga panahon, liwat nga nagdaga naman sa isa kakabuhi sang aton utod nga naigo sang kilato sa Barangay Maaw Bago City, bapatay gitong pobre. Nigo kakilat. Why gid siya kasalba? Amo nang mga phenomenon nga hindi naton giya mapaktan. Ano nga gani nga basta magdaguog. Along gid kita. Bisan ara ka pa sa sulod balay. Kay kung kaysa ang kilat, daw tao man nga may paminsaron bla. Bisan ara ka sa sulod balay mo kung kaysa kasulod pa sa karbaw gani nga pasilong lang sa puno kakawayan, ginamag pa sang kilat mo na nga kung magpangilat ginahimo isa katon nga mga katigulangan sadto naga-wisik na sang kwan sang dalisay bala nga kwan nga langgaw. Ang iban sina naton nga mga katigulangan sa una kung magpangilat tanan nga espiyo ginatabuna na kay kuno ginaamag sang kilat. Damo mga dolo disparatis mo partis kilat bla
Di ka man maghampang kuring ko, no? Kaya ang kuring, ginamag man siyang kilat. Oh. Worst, hindi ka na subong maghampang gid sang cellphone ko nagapangilat. Ayaw gid ulhampang cellphone basta nagapanag-uob nagapangilat, ili kawan tagid na. Kaya man tada perdihon ko magpati ta. Ito anbi maghuna-una itong napatay itong naigo sang kilat sininang hapon sa Bago City ito kay sa Kalibo ito guro nga pabinsaron. Mabinsaran ito guro nga siya yung igoon sang kilat. Nakadamo sang ligoon niya nga pwede yan maigo, pwede man kahoy ganito maigo ya. Tao gid ang ginigo ya, tiway gid kasalba. Patay gid ang biktima. Ano permi nga gina-remind ta sa aton nga mga kaksyon na basta kani malain ang tiyempo SOP. May para kagid precautionary measure. Kanawa to natabo sa 73 anyoso nga halin to guro nagpalo up sa sini nga pensyon sa GSIS. Aga pa sang bamnuwa tumabok sa dalan. Nagpundo na gani ang isa ka salakyan kay may nakita siya nga may nagatabok sa pedestrian lane 73 anyos kasi Lolo Felix Nanta nga taga Victoria City. Nagpundo na gani ang salakyan. Nakita yung tabok ng tigulang. Ano man yung agad-gad ni isang panel truck ni nga maniho ni Reggie Alperes kataga San Carlos City. Nag-overtake pa saya. Kaya nagkatabok ka tigulang, hinapit sa gid, bauti way gikasalbaran tigulang. Patay man, aga pasang banwa. Kas 9:40, taguro kay na sa may tubangan ka GSIS. So, damo pa nataging daga, yung kabuhin at ang lugar do, kariit mong lugar na, no? Damo man nagkalamatay da. Dirayon sa may atubangan da sang Ace Hardware da sa kwan sa may tangob da nablang lilikoon kag salbidahon da blaga dalan da so wala pa da maguba so nang back up 8 da abaw dahon man naglamatay da muna nga halong-halo kita permi dito nga way man niya alalay si Lolo Felix Nanta na sa kadto da sa GSIS ha pobre tigulang patay git. Action Radio Philippines Standard Time. Alas 9:55 dahil lang may flash report na patrol. May aksidente na naman. Action! Report! Yan yung flash report ni Action John Diaz sa patrol. John, please come in. Action Eric, sinimatayon ginalapatan sa nagatigo magbulong kon first aid ining babahi nga sakay sa motorsiklo. Action Eric, matapos ining nga makaangkon sa pila sa lawas sining aksidente nga nagluntad sining gabi diri sa tubang balas ng Rolling Hills Memorial Park da Burgos Extension ini Barangay Granada ang lugar Action Erika. Ang tabo sila diri Granada na nga sakop din no. Okay. Yes, Granada ng Rolling Hills nga patyo na. Nga patyo Action Erika. Okay. Granada na nga sakop din. Or Estepania pa. Okay. I-clear ito lang na, no? Dugay-dugay. Pero along Burgos Extension siya sa atubang sang patron ng Maning Rolling Hills Action Erika. Okay. Isa ka motorsiklo. Ang lighter kay Duhanis sila, gang kasanay sa motor. Juice? Ang babae, ginay ang do medyo nakaangkon sa madalam-dalam nga kapilasan. Ang natapos ni Dri, nabungguan nila ang ido, bala? Na nagatabok sa dalan. Ido ang enkwentro? Ay doon kentro, kluloy, ang ido, patay gid Action Erika. Patay ang ido? Patay gid ang ido. Ate, okay lang yung ido patay, hindi lang tabo. Gani, amo pag ginawa ang ido, arin, skilitan dalan, na bungguan sa motorsiklo, untay gid eh. Untay buol sa iwan? No? Untay buol sa ido? Action Erika. Why nagagiyong ido? Patay na? Why na? Ang basang traffic enforcer, diri patay ang ido, no? Pero conscious siya ang duwa kang person nga sakay, lalaki kag babae. Okay. Wala na to na balaan ang ilang identity, no? Kung sisinoni sila Action Erika. Pero kita ko may mga bagras ang lalaki sa iyang baga. Okay. May mga pilas man siya sa iyang kamot, no? Ang babae naman, ginbutangan sang stretcher guro ng iyang kamot Action Erika balik, no? Ang kamot sining babae
sa kanis nga doon sa motorsiklo action na Eric eh. Makutotadabi ang traffic enforcer dito. Amo ni oras may traffic enforcer para tagali. Din sila alin nga duwa mo? Siguro, sir. Dito, nalabyan ko na ni sila, sir, mo. Din sila alin sa babaw? Siguro, sir, kay Ariel Lamuturo. Ariel sila nakakito, sir. Okay. Anong direction siya na? Pa City Park. Pero kung sila gali sa may pabukid. Granada, paubos na, pabalik na sa may Burgos nga area. Sumod sila nga from west. Pasulod going sila to sa east. city proper. Oo, pasulod sila sa city proper. Oo. Ginapalilayo lang nato nga video hapos sa ito mga ka-action kay basib lumablock kami karon sa Facebook no. Gani. Anyway, sila nga matanayon, ang importante sila diri conscious ang duha ka persona. May mobile di ulagro nila nakitaan ang ido kay ang ido action elect. Okay. Diri sa area may sugagin man tuod. Pero yellow light, medyo dulom-dulom no. Ang suga sini diri gid malapit sa may gate ano na di man, exit area na digoro. Okay. Ka Rolling Hills, no? Action Erica. Basta mo sinabing sitwasyon na kung mo sining oras ng kagabihon. Okay. Medyo sigin man na din ilang pagpadalagan mo sa motorsiklo labi na highway gini siya, 4 lanes na di siya nga daan. Galing kay ti kung dasig ang imo nga pagpadalagan Action Erica. Hindi mo kay sabla makita ang kununuan na yung mga sugata. Kaya mo gina ang gakatunaan niya. Aksidente gid sa may dalanon Action Eric, no? Ada makita sa itong FB Live, ining puti isang ido, no? Laki na, laki ba eh? Laki ni ko, no? Laki, oo. Laki daw yung layaw man bala sa dalan. Action Eric, saktaran nito gay ang identity nila kay ginaalalayan pa, ginakapitan ng ulo, may mga bandage, ginabutang sining pilason, no? Sining mga tinion. Gina-istorya man siya nag-sabat man siya. No? Action. Hindi ka makita ko din na motor kay ginatipunan sila sa emergency responders ginakuhaan sa details o kung detalye action Eric. Karon na base karon makuha na ito update sinidri ay kang tanang siring aksidente nga nagaluntas sila ginamang kabiro. Ang motor sa din dyan na tumba, layo ng distansya sa ido ang nabungguan nila? Layo na may ara guro mga most probably mga 20 meters na guro ang distansya no? Okay. From area mismo ko sa rin nagtumba kung atutabi dito ang ido kada sa kung sa din nagahigda no ini nga persona ang pilasona sinigi lamang gabi action Erika. Nagkaroon na base may kompleto detalye ang investigation karon sa station number 4 or 5 ano ding area nato na to karon kon ano gid exactly nga barangay sakop ining lugar action Erika. Wala otra ko nang ngalan sa duha ka biktima na dyan? Oo, wala pa. Kuha ang talod-dugay. Sige. Kay ginawa nila diri nga may first aid sila nga mabutanga para madala gila yon sa may ospital. Ang ambulansya ginaulat pa Manila. Okay, way pa. Wala pa kabot diri sa lugar. Okay. Pero expected no kag pabalo naman no kag manabog kadto na diri sa area mismo. Action na Eric. Sige ano to babae. Ano ang Suzuki na giliya motor? Crossover, scooter siya ba? Doon mo kay GM motor? Doon mo sina dahil ang galing brand no? Ang iyang motor action Eric. Okay. May helmet man sila. Duwa sila may helmet? Ka-helmet? Duwa sila may helmet eh. Okay, good. Taon tanay karon ko ng helmet nila din nila nabutang. Pero wala sa mabtan sa mga pulis daw, wala nang helmet nila? Ang helmet, ari nakabutang na sa may plongkuan eh. Sa bangko mismo bla. Basi kung ginkakas na sang kwan sang mga rescuer da? Gani, may mo man kiti para mabutan nila sa first aid. Possibility gina no nga ginakakas-an ni temporarily para namang mabalaan bla mga iban nga mga injuries action Erika. Wala pa kita sa ngalan, i-check pa lang na nato sa ito na mga action karon kung na identity sila mga persona nga person sining aksidente luntada sinigidamang gabi. Flash report gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasito na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Para
Action dyan diya sa reporting live dira from where the action sa may ganhaan gid sang Rolling Hills Memorial Park sa tubangan sina sang Ilagate may nag di paslong nga motor way man actually gid kontra nga salakyan ang kontra nila ido lang tumabok kurong ido nalang gid bauti nasakam gid ang ido patay gid ang ido nga laki amay na lang ido mapatay dili yan nagkasanay na sa motor laki kag bayi nga kasanay na no di pagid makuha ni action dyan ang ngalan sa mga biktima para sa consumption sa pamilya iti ginabulong pa sang aton dira nga mga utod nga nakaresponder dira una kay ginapaabot man ang DRRMO nga ambulance nga muna ang mag-rescue kag mga karga sa sinang duha ka mga biktima nga nagkasanay sa motorsiklo muni kung kis among problema mabla nagadala ka motor bana na pun hinay dagan mo. Baca ko kung guro may katasigan ni gurong daragan isang motor ni. Ay tumabok rong ido abaw sakam gid patay gid ang ido. DOA di ba ni DOA died on the spot. DOS died on the spot gid ang ido. Muni kung kasaman ang halina sa aksidente sa motor mo kapipikong dasig lagan mo sigurado gid taking-king kay sa motor mo nga nasakyan mo kung ido ang inkwentro mo tumabok sa dalan kaya bauton to manig ko sa mga ido ni kung lugano man blaw kamian gila siya maghampang sa adalan kung gabi hala na hilinagsanay hala na kahibagay sabi kung ido nga laki kag bahe asos ga pakitang gilas man matsa ko tag iya masang dalan kamo na tabo ni sa duwa ka nagang kasanayo inkwentro nila ido ti patay ang ido pero may nga swerte kiti mga bulubagras rin nang kong nga pila si isang laki kag babae ning kang kasanay sa motorsiklo magulo talaga ang bas aksidente ito sa GSIS kila sang aga nga patay ito ang senior citizen tiyari naman no yung gabi nagbalos naman no sumimplang ang motor nga ginasakyan sa nagang kasanay matapos nga tumabok ining ido nga laki patay ang ido simplang gitang kuan ni motor nga nagang kasanay yo. Sige, kay basi karon kung makuha man ni action na John Diaz ang kompleto nga detalye ngalan sa mga biktima para nga madulong taman sa tagpalamati nato specialmente sa mga pamilya basi ko nagapaabot pa ni nga mapauli ining duhani. Ang report ni Action John Diaz ginadulong sa inyo sa kalawansang D3 Bayo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Nasa tamang serbisyo, Aksyon Radio. Ang gabi dira sa kay Nanay Tessie Noble sa SB Village, Barangay Panukoy. Ginahuli gini ni Nanay Tessie Noble ang iyang radyo. Sa mga Noble family dira sa SB Village, may gabigid kay Lodi Kagawad Peter May Noble. Ito tong Noble da may gabigid ha. Sa kay JR Noble kag kay Boss Rex Noble. Nagapaurok-urok gid pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Sa Mrs. Pablito Benedicto and family sa Minasipalay may gabigid. Sa kay Watts Kikay Trujillo siling niya nami kalo taba pwede mahulam pwede madama ikaw pa matik. Salamat kay Madam Watts Kikay ga monitor gid sa ato no. Ka-monitor man sa ato ng pamilya Lacheca kag pamilya Yu. Tanan nga pumuluyo dira sa may poblasyon sa Banwa sa San Enrique. Ginatamyo kamo ni Toto Edwin Coral. Si Joseph Ginobata nagatamyaw man sa iya nga mga konstituenta dira sa Inapoy Oriental ng Inapoy. Hindi ka bangkalan sakop Toto Joseph Hinobata ang Inapoy. Sakop ni sa Oriental o kung sakop sa Kabangkalan. Gapaurok-urok isa pamati sa Aksyon Night Patrol programo. May gabigit. Toto Alex Montesa, tamyawi lang si Vanessa Mayo. Si A. Bonibot Sir sang Germany. Dapat check attendance lang siling niya. Check attendance lang ko kag siling niya. Dana ang akon pag-share ba? Salamat gida. Sige yadra nga paurok-urok sa Aksyon Night Patrol program. Si Parinono Gisando ka bonito ro, no? Si Parinono Agisando and family dira sa Barangay Manuling, kawayan ka monitor gid sa aton. Si Norman kag si Inday Morina Alvarado and family dira sa Barangay Panokoy ka monitor gid sa aton. Si Miss Joanne
si Miss Juan ga monitor man. Na yes PM, monitor lang ko bago lang ko kalabay kay may ido da. Kagina may nagamotor ko. Okay. Dira dampi sa Rolling Hills. Naghinay ganit dalagan ko kay may ido nga dua dampi. Dira dampi. Oh. Kamo gito gurong ido nakitaan mo guro. Salamat gid sang 100 star ni Madam Ebony Butcher sang Germany, no? Sakay Malianito alias na may gabigid ha. Malianito alias may gabigid. Sakay Manjo Arnejo pa-check attendance sa sawa. Salamat gid. Kay Rosalie Ferras. Sakay Chokoy Magallanes. Kativir. Rex Sobiate, may gabi. Happy wedding anniversary kay Bebot kag Nora Siridon. Dira sa barangay Araal, haling kay Kativir ng Panamyaw. Vanessa Mayo, check attendance lang. Happy birthday sa kay Lorena Villa Ispin. Kami ako lang asawa ko, haling kay Lawin Villa Ispin. Jocelyn Libon Dispoho, mayong gabi. Kay Arlo Babarano, Malinaw. Good evening. Isael Aspana. Baw nagapaurok-urok gid. Nakaluluoy man kontra nila ido. Kung tao na hubog naman ang ido. Pagabi na kay George Redilin na gabanto, agapaurok-urok gid. Kakay Edgar Ispra, monitor gid sa aton nga pagpangalagad, no? Action Night Patrol gid ang iya sinigida pamatian. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Kamusta kada ma si Manang Bekelao? Si Kumari ko Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto Janberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, kay Ihado amaman kay Nene Lao, gapaurok-urok gid, no? Mga pampost dira sa Michelle sa Binalbagan, nagamonitor gid sa aton, empleyado, security guard sa kedan kag sa accountant department sa Biscom da, gamonitor gid sa aton da, no? Labi na gid kay Miss Nora de Memildo kag kay Mr. Leve Frias. Joliet Sierra frontliner pa check attendance lang siya. Kapaurok-urok gid, no? Update dugay-dugay na action dyan sa aksidente da, matian nyo lang ha. Sa kay Miss John Piliones, para sa NCR ga monitor. Melvin Villanueva, ngayong gabi kita sa imo. Kay Rodjon Castillo, para sa barangay Estepania, ga monitor gid sa to, no? Sige. Masakop ng liseng Stepania ang kwan, ng Rolling Hills. Salamat gid kay Rodjon Castillo. Sige. Iban karon naman ay check tayo yung report naton gikas sa ato sining nga mga correspondent. Una sa Action Roger Gutib, naka-standby sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Jermaine Gabi, pas kami. Yes, action night. Ngayong breakag may atong sinig mga action sa mga balita. Dire Action Eric sa may Nortingan Provincia. Sa mga Negros Occidental. Kung parte sa panahon, daw okay gid ang panahon na. Okay, gid. Way gid daway magatupang ulan kaya daw okay gid. Good. Ang panahon kung parte sa panahon Action Eric. Sa pila na to ka mga report diri sa bahisang police report. Ang investigasyon karon sa kapulisan parte gyapon sa sining gilotang Action Eric. Nga si Ahmed Castro Verde, 44 anyos sa edad. Okay. Nga sa nagatrabaho sa isa ka co-op sa
Central Office nga palayon taksinere karon nga ginaibisigan sa kapulisan manuna to kagaboy gabi payag kapon payag si Police Lieutenant Colonel Rocky Lisiar nga ang ini nga ang ini aksinere nga paglutang ginalantaw sini nga ang motibo ginantaw isa diri ka rason amo ang love triangle. Sa subong ginatingwan pa sa kapulisan malabot ang pamilya agod nga makakuha pag ginagsiderek siyang duga bala nga mga information sa bahay ang ginasini para sinerek nga ang ini nga kaso ay ang subar. Ang pamilya subong nga oras sa direct sa kalisokin so sa Police Lieutenant Colonel Rocky Lisiar ingkan to ang untuk sinerek sa iya sila mga tao kung investigador ng kapulisan para nga makapatigal sila sa may lead nga investigasyon. Yari ang doon nga pahayag sini ikali sa investigasyon ni Police Lieutenant Colonel Rocky Lisiar. Sir? Opo no, na inako na ng dahil lang na daw naglain ang tubo ya, ang related siya. Sir, no, hapon po nag-follow up yung ating mga investigador at medyo busy pa yung family sa pag-asikaso dun sa kanilang namatay na kamag-anak. And yun nga po, meron tayong pinofocus na motive dun sa pangyayari. So sa ngayon, hindi muna ako makapagbigay ng statement regarding dyan na hintayin muna natin yung talagang statement mismo galing sa family para ma-confirm natin. So yung sinabi mo sir na meron tayong person of interest, wala pa tayo naka-invite o napag-invite ng persona na para ma-start yung interrogation? May mga pinuntahan na tayo, no? At nasa process pa tayo ng elimination kung sino ba talaga pwedeng maging suspect at kung sino ang may kinalaman dun sa pangyayari. Ano po? Meron tayong mga pinuntahan na tao at in-interview na natin. About sir ang pamilya, sir, ay ano sila sir, cooperative din ba sa investigasyon na ginagawa nila? Siguro dahil medyo busy pa nga po sila, no? Hindi natin makausap ng maayos saka yung talagang makapagbigay ng mga statements nila. Basta ang sa ngayon, bago pa naman dito sir, yung investigasyon natin ay tuloy-tuloy pa rin. Actually, yung hindi pa nga nakapunta dito yung mga family, kundi yung mga relatives lang para asikasuhin yung pag-blatter at pagkuha ng mga request for examination ng cadaver. Yun nga, dahil inaasikaso pa. Pero ngayon, may pupuntang investigador ulit sa kanila, baka may makuha na ulit na informasyon. So, awang Lieutenant ang pagkag sa Singapore, Chief of Police sa Kaliti PNP, may kataran sa sining kaso, Lieutenant ang tutukan sa kapulisan na kung nga masolbar. Kaya daw, una pa yan ngati may ginalantaw natin hindi man niya parte sa druga pero ang senaryo sininga pagkalutang ito riding in tandem out at alas 12:30 taknasang kagahon ito nga gabi na tabo ang insidente kagang isa pagin sinaksunerik nga nagaduty ni sa iya sa ito ginobrahan kapag paulit niya ito na balangin balasang sa mga sospitado nga muna nga oras muna nga mga timpo nga pauli siya kadira sa bantayan kagin lotang. So para yun pa ang investigasyon sa mga katapos sa kapulisan. Samtang may tatlong mga persona ang nagnagat sa bulungan matapos sa sinerik nga natabo ang isa ini ka traffic accident ko na accident sa tumasang ay mga salakyan o single motorcycle at 4:20 taklasang gabi o kung ang incident na tabo accident sa mga kung sa sa Kaligi Pulbar sa isa ka Suzuki nga Shogun at isa ka
isang single motorcycle nga sa diin ini ang naka o kung ang driver ginkilala ini sa kay Mary Jane Mendoza 48 anyos sa edad kag sa babayi ini ang driver o nga may pasahero man siya nga may pasahero siya nga mo sanday Chelsea Basakan Dulo, 19 anyos sa edad kag ining si Fame Aaron Basakan Dulo 5 ka tuig ka edad residente ni sa Porokdongkaan sa Barangay Tinampaan ang ini nga mga persona samtang sa report may saman ka single motorcycle nga ginamanihuman ni Nilo Mark Alonsabe i-discarten 30 anyos sa edad residente sa Santa Cruz Heights sa Barangay Bangkirohan siyudad sa Cadiz. Initial of course investigasyon kina sa mga katapos sa kapulisan na binigid sa traffic section nga taga-sugatanayin lang sa in the opposite direction ang duwa ka mga salakyan kag pagkatapos nagsanggitalay sa mga area ang duwa ka mga pasayro gimensyon nga tinagkangkon sa mga pilas sa ila sini nga kalawasan akit ng driver sini nga sang single motorcycle kag gini ang road sa gipadala sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic para man sa nagkikaigo nga paggulong bangod man sa mga pilas sa ila sini kalawasan tikiri usual exoneric basta gani tanaw nga dinigid man yan marupha pala mga kintangan di kalabanan nga outpatient pero gina-required ini ang mga involved abi ako ng aksidente nga dapat sila mapaidalam gid sa tawag nga x-ray para masiguro pag kung ano ang ila siniyak sa Amerika nga mga kahintangan. So outpatient man sila pero may recommendation nga dapat gid sila magpa-x-ray. Sabi niya, Eric, at sabi nga report, balita, informasyon, medyo masurtaway matito. Oo, nagulanta sa inyo kinaway, eh? Okay, nadaway, ideya ka ulan niya. Hasta subong? Okay. Gabi? Subong gabi na wala yan, Eric. Very good. Ay, maki-update lang ko galit. Kamusta ng COVID sa Cadiz kag San Carlos? Okay lang, nabuno-buo na? Ang San Carlos is very kalyapot. Ang Cadiz, direction Eric, ang among kaso is 49 sa Gyapon. Okay. Sa karon nga adlaw wala may nagdugang kaso, at least way magidugang pero tamo man wala man may nagbuhin. Wala man nagbuhin, wala man sa may naka-recover. Diri sa siyudad sa Cadiz as of karong adlaw Mayo 20. Ang siyudad sa Sagay may ara naman nga duha nga nagdugang dito nga duha. Duha ang duha gil naka-recover. Okay. Kag ang active nga kaso sa Merek naglambot sa 74. Siyudad sa Sagay 74 damo-damo niya sa Sagay, no? Pero sa Gyapon, kung siyudad San Carlos siya, siyudad San Carlos siya, pangunak sa Derek Libra sa bilog na Negros Occidental. Ganito ko sa kao, di ba yung ganubo ila kaso, no? Yung gani, oo. Subong panahin man sa Derek ang vaccination. Oo. Sa bahin sang Cadiz Arena, kagay na kanina nakatigayon kita nga makapa-vaccine. O gani, kita ko, todo ka mo ni misis mo? Okay, actually, siling ko kay Doktora Blanc, ko Dok Salo, yan sa amon, yan dyan bilong kamo sa E4 category. Kamo sa mga PNP personnel, mga men in uniform. Siling nga, ko ay gali, no? Siling ko tayo marubedugay, siling sa mo, kaya subong arap lang sa A2, ang ito ng senior citizen, ang A3 naman, yung may mga sakit, black generic na mga gapadelis, kelason na. Okay man sila doktor nga mabakunahan para at least matagaan sila yan sa dugang protection sa kung. Okay, balikan ta sa Action Roger Good team na utod ang linya ya. Muna nga ngati ang mga taga Northern Negros medyo tino nang saka-saka gyud ng kaso na sang COVID. San Carlos ga pangunag gani mo no.
ang kadis medyo as-is lang gyapon, may mga nagdugang-dugang, pero pila ka bilog ti kina sa post Action Roger, kinakita ko si Mrs. kay siya, Action Roger. Yes, actually, kay kaina, amo to nga nasa nasugilan noon ko na si Dr. Ibanez kaya po ang konsulta na update ng COVID. Oo. So niya tiyari kami dyan sa to report ko kaina lang nga sa aga. Kasi ko niya kami dyan sa ito lang. So niya, siguro lang ito niya mga senior citizen. Okay. Pero galing mo yari, dari sa definere kay sa ka barangay, bala daw mga 80 ka mga senior citizen, pero 18 lang ang nagpa-vaccine, hindi man mapilit, bala. Okay. Pero sila nga, sa isa ganit na kabayal, ang isa kabayal is pulo na siya, pero maabrihan na si Gani Libawa, kung kulang ang ang tao, kanupon lang kasi na siya. Hindi na siya kunarig magamit mo. Gani? So, utod siya sa Roger, Jer? Okay. Utod siya sa Roger Guti ba? Nakakuha yung guro, nakabasi kung may mga sobra, guro bla, nakakuha siya sa Roger, Jer? Okay. Balikan ta signal ng aksyon na Roger Gutib. Kaya kita ko kayo na, boss, nakakuha yung guro siya. Basi may sobra, guro nga wala ma-inject sa concern nga tao or senior citizen. Di ba siya sa Roger Gutib, kaya na kayo nakuha siya, na injeksyonan siya kayo na. Tig AstraZeneca to kung kuhan. Yaka China to, no? Upod si Mrs. sa kayo na, nagibot ko ganin ko ba? Buwi na sa Roger Gutib, kayo na bakunahan na siya, no? Guro may mga sobra, kaya amo itong ambalak si Roger Gutib, sa report niya, at kung may mga kulang-kulang, kanugon nga hindi magamit, siguro, may sobra, kag available, tamo siguro nga again, balikan, no? Si Action Roger, kag natsambahan niya gid, nga nakahingagaw siya, no? Nga babakunahan, pati ang yasini nga, Mrs. no, si paring kinano sa kay Tokyo Japan nga monitor gid sa aton kag si Cory Bidaha sa Kuwait, no. George Rodilin Gambanto may gabigid kag kay Divino Meliasa Junior kag kay Chochi Santillan, no. Tamay lang banay si Edwin Igka kag mga taga Pocatod Payaw. Action Roger, please come back. Yes, action direct na po to. Ang nasiguranon ko si Doktora. Kasi nga may mga patyakulong ati daw kabudlay ko ng iban bilang mga sensitive direct magpabakuna. Kaya ini siya intended gini sila mo. Di ko may mga ara nga panahon ko nito nga nagligad nga nabuksan na lang isa ka bayal, di nason hindi siya ang iban lang nga sinusitsen wala. Kasi ko gani may-ari dali sa kabarangay na ang iyang senior citizen supposed to be mga 80 pero mga 18 lang nagpabakuna. Kaya muna na budlayan mo sila yung doktora sila nga sa naliga ko nagkuha sila na nag-clean and green nga para nga mga bakunahan tukod kay kanugon at sunerek sa bakuna nga na abrihan na tuslokan na bala sa needle gani may sobra na siya hindi na siya pwede nga magamit kanugon lang kasi sila ko siya dok pati kung may mga amuna blang mga sitwasyon mga kaso mga nga konblok ng kay-gayunan kung pwede mo dok nga matawagan kasi ko basi kung pwede mo lang dok nga makapabakuna na lang ako abi kung may ara lang may available di timing kayo na mga siguro last dos patato nagtawag doktora sa akon nga Jerte ili ka bakuna kay may ari hindi may available nga wala lang kung kasi kanugon lang Ate mo to sila ko na pwede ko naloon si Mrs. Sila nga, sige, sakto gina. Kaya para nga paano lang hatag ng siya tigiban, wala bla. Kaya mo to tayo napadulong kami to ni Mrs. kay Ina, gagi sa proseso, medyo lamo-lamo pa na yung agyan ng mga screening. Nagtaas pag BP ko gani kang BP ni Mrs. Nagtinto, 40 pakatso. Atod? Ako niya, natural lang kasi mga ganing nga sa nalikat to, madonate ko sang dugo, pero wala akong kadonate kaya nagtaas ako BP.
So, sige nga, wala pa ka-maintenance, wala pa mako-maintenance sa bidok, sa buaway pa mako-maintenance, sila pa siya nag-interview. Misis, siya nag-140, ako 140 over 90, ang kay Misis 140 over 100, tapos yung ito nagtaas, kasi sila yung Misis niya, nakulbaan, abik ko. Dala sa kulba, kapag taas ang dugo ni Misis mo. Proteksyonan naman siguro nga itong mga kabataan. Gani man. Di pa rin tao, siguro kung makapabakuna na kita. Oh. May tuloy story short sa tingnan mo nga screening, nakalambot kami ito sa tawag niya nga counseling. At pagkatapos ito tinito na sa pagturok na sang dagom gamit ang AstraZeneca. AstraZeneca, okay. AstraZeneca, tinarek sa July 29, pinapabalik kami, July 29, para naman sa second dose namon. Oh, very good. Okay, muna, daw, namin daw laman yung balgani kay nasang doktora, si Doktora Armilen Gavino. Sila niya, si Roger, pwede lang ati magpagway ka lang, hindi ka lang na magpulaw. So sila niya, hindi ka magpamugaton. Ate, sila ko, sige do ka, sila niya, nasun kung may mga amo, sila nga mga reaksyon niya, natural lang na, no? Pero para sa ako do, wala man, kaya ang isa ko lang nga namatyaga, nabi, nang daw alay ang ako, hindi nga buton, nga gintuslokan, amula na. Why man ko maging batyag kuwan, sili ko, kamusta, misis, kamusta, imo ya batyag. Okay lang? Okay man, niya, tuyo lang ko, lingkuti, natural lang na. Ang tulog lang to, lingkuti lang tanay, magampang, daw lang alang pa. Pero at least successful, Jera. Successful, actionary, kaga, mga sila nato nga, ang ari ni i-take na sa opportunity bala para sa mga labi na sa mga senior citizen so nga kon iloy gani kina-convince ko ilang ko kay mamang kumang inang hindi abin ni siya masilidator kang palagpatan ng blasing gobyerno gani tuog yung COVID-19 minilyon na nagklamata yo kasi interesado kasi nakadamo katama sa nga tapikan although ngati ang ginasilig sa iban ngati yung manjapon matapikan ka manjapon pero hindi kami igo sa severe gidya bala. Correct. Labi na ginagsonerek sa mga senior citizen kaya giningin na pangulagan nila yung mga pagdahilis, pagdahilis kasi nila may nalay yung sistema kasi may sakit na nagadaan. Correct. Sila yung doktora niya kamay pa dyan nga sa imo man sila niya pagkatapos to wala man tayo doktora kinamot base kon bay ko kita siya to gano'n kakantolan siguro to nag-check man katulad mga doktor mo sa City Health no like si Dr. Armelin Gavino sila ko salamat git dan na kami ni Mrs. sila niya i-encourage sabi ang ibanda kasi kanugon kaya nga sinikagali niyo sa John Black sa bulan. Budlay hindi magamit ni may expire siya kundi pagpamakuna mga senior citizen nga AstraZeneca para ginis senior citizen. May expire ni siya maobligar ang gobyerno nga iturok na niya sa willing. Correct. Kaya man damo man nagsunerik willing mo pero sa ako di willing si Mrs. Amo na, no? Nga daw kanugon balang opportunity at sunarek ka. So, kabay pa nga makuha may encourage man giban kasi sinanglaan noon gini siya mo, hindi ni sila nga kung ano kasi ato lang taon lang kasi ang science, ang science nato, nagtuon gid maayo ang mga experts sini. Kana mo to gagawa sa Facebook o sa Facebook ang mga reaction ko ka mga over man kayo ganing mga ko ganin ko wala man daw wala man tabla sila nga pakid nga mo ginabla ang natabo gid that's why nga ay maginakulbaan ti sa mo ni Mrs. Subong kami man amot batyag way man kami maigin batyag nga way man mga kirig mga nano pa mga rates way man gani Tagdamo pagitya, ang nabakunahan nga way man sila sundarik na sila ko gamit sa kay Mrs. kay na niya. Kay si Mrs. juga patuaduha man mo niya base blakon anong reaksyon sa tunawat pa. Dito naman no
Si Mayor Salvador Maring Escalante nagpabakuna. Si former Mayor Patrick Escalante pabakuna, Dr. Jan Escalante pabakuna. Kung hindi man isla basta-basta mga tao. Governor Bong Lacson pabakuna. Diba? Tika na po sa mga tao nga importante kina silang kabuhi kag importante man sila nga tao. Kita ya ordinaryo lang nga tao pero importante man ang kabuhi sa ato. Dahil sa pabakuna ta para proteksyonan kabuhi ta, professional kabataan ta. Ang mga apo na to. Kaya mo na mo kung diba ang tao sa dahil kampo lang diba may 3 milyon nga tao dapat ang 2 milyon mabakunan ining 1 milyon maproteksyonan na. Correct. Amo na siya ang lantaw na ito dira yung picture. Hindi ba kita na siguro mabakunahan pero at least maproteksyonan ang iban tungod kay ang iban nagpabakuna. Pero kung due tayo pabakuna kag namo ang wala mabakunahan ati siya Japon sige Japon niya kalumbayag si COVID. Lumbayag Japon si COVID. Kamay pagkaptan ginaton niya ang programa sa atong gobyerno. Anyway, sa Japon, ang gobyerno gastan sa nga tawag na voluntary na sininga pagpamakuna action ereka. So, balik sa mga report, balita mga informasyon na tamyaw talang si Ma'am Judy Delmo kaya nagapamati kita aton ba? Believe siya Tagalog ko kagabi, mo niya believe ko siya sa Tagalog mo, putik lasing ko, ako lagod ni. Tidaw. Ikaw galing hindi na ito lingwahe. Alam tayo mo kagamit sa lingwahe ng Tagalog. Ikaw, pwede mo na siya kung ara ka sa kung ito, siyempre, pagkabilugan mo. Ang aton niya, Japon niya, ang aton nga pagkailunggo, ang aton pagkabakaludro, pagkanikurusan mon, amo Japon ang dapet, kaya matambis, ng mga pulong. Yes. Nga kung mag-ablada, damo ka kanila. Amo na tirada. Tapos sana. Sige. Lawig pa na karon. Kaya wala nga ito matulog report pa Mercy Flores mayong gabi man sa Hong Kong nga nagapamati man si Kapitan Madeli Diaz kay Mr. Jonathan Diaz subong man sa kay kagawad Jonathan Diaz Jr. Nagapamati man sa aton. Hindi ko na magubat po mati sa aton kaga mayong gabi man sa ato kini mga kilala man sa kanila bilang kay Amigo Green Javier sa kay Toto George Subuton kag Amigo Naldo Migolan to Press Power Dream. Thank you kita sa inyo man sini nga power korok tagsa ka gabi. Tekta sa ato ng tangan diri sa may siyudad sa Carizote sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ito sa aksyon Robert Gutim ng report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita Aksyon Roger Gotib live report. Gika sa mga syudad sa Cadiz, Northern Negros. Magabidira kay Kapitan Madeline Diaz. Napa urok-urok ka nagabugtaw mo si Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 80, no? Pare Jonathan Diaz na, kamusta ka da, pre? Sa mga taga Cordoba da, sa mga taga Barangay 18 nga mga pumuluyo, na monitor gisa itong katagabi, salamat gisa nga pag upo diri, no? Sa kay PO3 Makuring, dira sa Police Station number 10, sa mga kaupdanan niya, nga monitor gisa itong. Kamusta dira si Police Captain Armelin Vargas? A report action na Roger Gotib, giradulong sa inyo sa Kalawan sa TTX 500 Cap. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Sa Mayo salamat kasi imo sila nga stars. Maging padala kay Bibi Sabana Escobedo, asawa ko Stefan Escobedo. Ginatami ka mo ni Manong Nestor Escobedo, no kapaurok-urok yun siya yaw. Sa kay Aida Durio, happy anniversary kay Memia kag Filemon Roderos. Alina kay Aida Durio ang panamyaw. Milianito Alies, mayong gabi. Si Ives Sapul, mayong gabi gid. Sa mga taga Bacolod City Mobile Force Company, ang mga personnel mayong gabi gid, led by Police Lieutenant Colonel my good friend Jose Edel Manzano, no? Sa Mrs. Ryan Cagasel Borja and Kids sa Sumag, ka-monitor gid kay Jose Edgar Asuncion, ga pamati gid diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid siya na pagpaurok-urok. Sige, hali sa report ni Aksyon Roger Gutid, sa luwalta si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival Villamor sa report post, may gabibis kami. Mayong gabi Action Eric kag sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok sa pagpamati sa Action Night Patrol sa gihapon, no. Mulo mo tawhay ang syudad sa La Carlota, labi na gid sa mga krimen kag sa mga aksidente kag insidente Action Eric. So sa gihapon ang aton kapulisan sa syudad sa La Carlota sa mandate man sang aton nga police regional director kag nagmando sa pagcleanliness, no, sang station. So ang aton kapulisan sa syudad sang La Carlota nagpanglimpyo. Apisar pa wala pa nag-order ang aton nga director, police director nga mga limpyo sang kada station ang La Carlota Action Eric sa pagmando man ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Sa makita nimo sa mga picture ang syudad sang La Carlota, ang police station masyado gid katinlo kay wala pa nagmando ang aton kapulisan. Ang kada individual nga mga kapulisan may pass na sila Action Eric nga kundi ni sila gin-designate sang aton nga chief of police nga sa pagpaninlo sang ilang gin-assign sang aton nga pulis. May ara nga nagapanglimpyo sa kilid, may ara sa Mahilamon, may ara man sa sulod sang banyo, kag hinaara man sa sulod sang opisina. Way labot nga ang aton nga mga kapulisan masako man sa paglibot sa vicinity sang aton nga syudad sang La Carlota sa 14 ka barangay. Ginatagan ginila sang nagakaigo nga oras ang paglimpyo sang aton nga police station kay suno sa aton nga chief of police sang syudad sang La Carlota nga ang mga bisita kung kaysa aksyon na Eric hindi nga siling nga individual lang low profile, no, suno sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, kundi may araman nga kaysa nga mga bisita nga mga professional, no, nga magagamit sang comfort room. So ginmando kag designate sang aton nga chief of police ang kada isa ka personnel sang pulis nga magpanglimpyo agud to nga ma-maintain ini ang katinlo kag kataway sa pagpanulok nimo sa sulod sang police station sang syudad sang La Carlota. So kabayan diri Action Eric, no,
sa vintage bomb nga nakuha sa kahapon nga adlaw dito sa may Hacienda Fee, Barangay Batuan, Siyudad San Carlota. 5 ini siya Action Eric ka vintage bomb nga naukay sa nga aton nga trabahante dira sa among hacienda nga si Jimwell Marciano Patok, no? Kag ini siya pumuluyo sa Purok Mahinuswagon, Barangay Alianza, Bago City. So gikatuan sa aton nga pulis, nakita didto ang tuktukon na nga vintage bomb. So ini siya Action Eric, active pa ini siya kung suno man sang aton nga pulis, Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, nga jutay ini nga pagtikdol o kung makabatsyag sa nga pagpitik siya basi maigo ang iyang firing pin kag gulpi sigabong. So ginpakamayo nga gintawgan sang EOD sang Negros Occidental Police Office kag kuha didto ang mong vintage bomb nga nakita kahapon nga 5 kabilog kag gindala agud nga palupok ini ang vintage bomb nga na-recover didto kahapon sang aga didto sa may Hacienda P, Siyudad sang La Carlota, Action Eric, no? Kag ini nga mga vintage bomb 5 ini siya ka unit sang 105 mm nga bala o kun sang bomba Action Eric. So sa nagligad nga mga tinuig naka-recover man sang halos 8 man to kabilog o 8 kabilog nga ginpalupok man sang aton nga mga katapo sang EOD sang 62nd Infantry Battalion nga nabasi naman iya Action Eric sa Barangay Libas Banwa sang Isabela. So ginpalupok dito kag nakasaksi kita sa pag explode sang mga naukay nga nakita nga mga vintage bomb sa sinagimigid mismo nga Hacienda P, Siyudad sang La Carlota, Action Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga balita kag information sa aton area of responsibility. Inatamyaw lang sa pagpurok-urok sa pagpamati sa ang Action Night Patrol si Honorable Don Gisrel Envoltorio, Kapitan Chad Feria, kag Kagawad Jofred sa pantasang Barangay Robles, La Castellana. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor sa mga report. May kabidira kay Benji Joso sa kay Nonoy Manggubat sang Robilo Taxi ka porok-orok manok kag si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion. Always gid ka nagaporok-orok sa Action Night Patrol program. When we come back, balik ka report na Action dyan pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by iBook. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Negrosanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayo niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasar. Sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Patrol! Pabalik diri sa tumawagad, may gabi dira kay Dina Di Crepito. Kag kay Kuya Mark Efren. Ba nagabugta pa si Kuya Mark Efren? Kuya, may gabi dira si mo. Kamusta si Mrs. kakabataan mo dira? Huwag ka naging pamasyar, Kuya Mark Efren, to sa akong store, no? Kumusta na itong aton nga uniform? Ang mga taga Bacolod City Mobile Force Company, led by Police Lieutenant Colonel Mansano, regards kay Action Roger Gutibo. Salamat kita sa mga taga Bacolod City Mobile Force Company. Sa monitor kita taga bigli sa aton di nga pagpangalaga. To arata si SPO1 ng subong ni Blamong. Si kumpare ko Randy Ramos. Si Kuya Bicho, ara manada, Julius Bicho, no? Sa Mobile Force o SWAT team gapon. Balik ka sa Action Jan Diaz sa iya sa final report, balik kapag pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. Action dyan, sa balik ka report, check tayo sila signal, base iyo communication sa mga agi Action Henry, no? Sa iya siling radio communications, Action Jan Diaz, o kung sa special com, no? Check ta si Action Jan Diaz, iya siling pamalagat. May nabigilid dira kay Kwan, kay Joy Makauling, no? Good PM Action Henry, ask ko tani kung anong website mag-schedule vaccine o online. Ko Diaz niya. Mangko si Joy Makauling, no? Action dyan, please ka back. Action na rin arestado ang isa ka anay preso. Bagod ba sa illegal nga droga matapos nadakpan kay ina sa yaging kasang bypass operation sa nga police station number 8 diriman sa may syudad sang Bacolod. Ining nadakpan ang ginkilala kay Jeffrey Vega alias Joshua, 25 anyos, kag residente sa Zone 1 Barangay Singkang Airport, syudad mismo man sang Bacolod. Na-recover rin sa posisyon kag control siling ni alias Joshua Actionerek ang tatlo ka maplastic sa siya isang illegal nga droga kag ini ang girbanta nagabalor sang 6,800 pesos. Karon ini siya ang pagsakad sang kaso nga paglapas sa dahi nga nagadumi sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Sa pag-check naton sang background siling ni Vega na ibaruan ngayon si Jeffrey Vega, galang siya nagkanadagpan sa itong 2019, bagod man sa pagbaligya sa illegal na droga. O galing niya ang nag-apply sa pre-bargaining, naka-avail action ereka na hiluway gikan sa presuhan. So, ulit gin-under probation, ini siya kagtub-tub subong nag-under probationary, pa niya ang iyang status mismo action ereka. Kaya isang ulihi, gin-monitor sa mga kapulisan na tukiban, yan isang liwat nga nag-engage kung nagasulod sa pagbaligya sang illegal nga droga.
Balita gikan sa Baton, taglibot sa Bacolod Action John Diaz, so nasabta sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! There you have it, ang kabugusan naman nga pagpalagad sa Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Biyernes. Ato sa nga mapatrol na unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi. Action Percival Bilamor, Action Roger Guti, Action John Diaz, back to back kay Action Nino Bugina. Ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Dale Sarasa, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry S. Polgar, back up dire kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sudat sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas ng Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Sabang Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagat ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Top, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo sa inyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.